Hello. Hi. Okay. Ang pamangkot, ano ang natabo sa bilog sang bukid sang Sinai? Pila ka adlaw si Moses dito sa bukid sang Sinai. Kagbase sa Exodus chapter 19 verse 5, naghambal ang Biblia nga ginpahayag sa kay Moses nga ang tanan nga magsunod sang akon tingog gin-address ang Decalogue o kon ang katipan tingog ni Jesus Christ. Nagapakilala mga utod ining pulo ka sugo. Ang gindaho ni Moses sa may Mount of Sinai, gin-address dira sa Exodus chapter 19 verse 5 nga kung magsunod ang katawan sang Dios ang akon tingog. Nagapakilala ang pulo ka sugo, gin-address at nga time ni sa kay Moses nga tingog sang Dios. Gin-emphasize sang balaan nga espiritu sa kay Moses nga ipatuman ini, ipabalo ini sa mga katigulangan, sa mga taga-Israelite, hindi lang sa Israelite, kundi sa aton man karon. Inang Mount of Sinai nga aton ginadiskasan, sa diin na nasubong nga lugar, anong ngalan siya nga lugar? Mga utod, amo na sa subong ang Saudi Arabia. Nabi sa aton discussion about sa Mount of Sinai, nagapakilala nga kung ano kalawig si Moses dito sa Mount of Sinai, wala sang record nga si Moses nagkadto dito para lang magtulog. Wala man sang record nga si Moses nagkadto dito para lang magkaon. Kundi, si Moses tanan nagapakikistorya sa Dios sa ito nga time. Why siya nagutom? Karon diya kamo sa time sa persecution nahadlok na kay basi gutomon. Amo ina nga may preparasyon sa dalatirin kay para hindi kita magutom. Okay?